Mayong adlaw sa inyong mga utod kag mga kabang kay Ginoong Kristo. Sa subong nga adlaw among adlaw sang Domingo sa petsa 22 sa bulan sang Oktubre sa subong nga tuig 2023. Sa subong nga adlaw mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo, ang subong nga Domingo suno sa kalendaryo liturhiko sa aton na Santa Iglesia Katolika sa aton Iloy nga simbahan amo ang ika-29 nga Domingo sa ordinaryo nga panahon. Kag sa subong man nga adlaw amo ang optional memorial o kon handumanan ni San Juan Pablo II o kon mas kilala nga Pope John Paul II. Sa subong nga adlaw ginadumdum ang iyang kapistahan ang isa sa mga Santo Papa nga nangin manugtalos o nangin talos ni Apostol San Pedro diri sa Duta agot nga pangmunuan ang Iloy nga simbahan. Mga kabyanan kag mga utod ko pulo pasensya gid mga kabyanan kay may nagbakal paabi no nagabantay kita abi sang amon nga tiyanggi dire no sa amon nga panimalay.
Sa liwat mga kabayan ka mga utod ko, giyatam niya ako gidnakon kamo nga mga sa nagasuporta ag nagalantaw sa aton nga mga videos diri sa aton magamay nga ministeryo ang ang Pulong San Diyos / Hiligaynon Catholic Bible Reading kung ikaw ang nagalantaw subong sa Facebook page naton kagamuman sa aton nga YouTube channel nga mo ang Hiligaynon Catholic Bible Reading. Ingatam yaw kag gina abi-abi gid na kon kamo nga mga kauturan ko kag mga kabiyan kay Ginoong Hesukristo no labi na gid diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo kag sa bilog nga probinsya sang Guimaras sa nasakupan sang Archdiocese of Haro. Amo man sa mga kauturan naton dira sa ingatam yaw kag ginaabi-abi ko gid no mga kauturan naton dira sa bilog nga syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz sa nasakupan sang Archdiocese of Capiz. Amo man dira sa aton mga kauturan sa mga utod naton dira sa Banwa sang Kalibo o sa bilog nga probinsya sang Aklan sa nasakupan sang Diocese of Kalibo. Agamo man sa aton mga kauturan dira sa bilog nga probinsya sang Antique dira sa Banwa sang San Jose de Buenavista dira sa nasakupan sang Diocese of San Jose de Antique. Ginabi-abi man nato ng atong mga kauturan dira sa ah, mga kauturan naton dira sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa tatlo ka mga nasakupan nga mga diocese nga among Diocese of Bacolod, Diocese of San Carlos, kag Diocese of Kabangkalan. Human sa aton mga kauturan dira sa bahin sang Mindanao sa syudad sang Coronadal ug amo man sa bilog nga probinsya sang South Cotabato ah dira sa nasakupan sang Diocese of Marbel. Muman sa mga kauturan naton sa dira sa probinsya sang Sultan Kudarat sa probinsya sang Sarangani labi na dira no sa syudad sang Tacorong no mga kabiyanan ka mga utod ko I stand corrected gid mga kabiyanan ang Sultan Kudarat gali na sakupan na siya sang Archdiocese of Cotabato no so ginatamyaw kag ginabi-abi na kon gid kamo mga kabiyanan kag mga utod ko no? So sa subong hapon yari naman kita mga kabyanan kag mga utod ko sa aton nga ah, programa subong diri sa aton magamay nga ministeryo nga mo ang Katesismo sa Hiligaynon online
nga aton nga ginahiwat sa kada adlaw sang Domingo. Kag ini na naton pagpadugayon pa ato nga sugudan ang aton nga programa sa isa ka malip-ot nga pagpangamuyo. Pangamuyo sa Espiritu Santo. Sa ngalan sang Amay, sa Anak ug sang Espiritu Santo. Amen. Harika o Espiritu Santo kag pun-a mga tagipusoon sa mga nagatuo sa imo, nagpadabdaba sa ila ang kalayo sang imo balaan nga paghigugma. Ipadala ang imo espiritu kag sa ila matuga kag mapanibag-o mo ang nawong sang kalibutan. Mangamuyo kita. O Dios sa kasanag sang Espiritu Santo, gintudloan nimo ang mga tagipusoon sa mga nagatuo. Itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo itugot mo nga paagi man sa Espiritu Santo akon manigugmaon ang maayo kag matarong. Pag malipay sa iya mga paghikot nga nagahatag sang kalinong sa amon kaugalingon paagi sa kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga kabayan kag mga utod ko, yari na kita sa ikapat nga bahin sang sa gihapon sa ikaduhang kapitulo sang nagatuo ako pero sa subong nga hapon kon na adlaw aton nga talakayon lang anay ang nauna nga bahin noong part 1 sini sang ikapat nga bahin sang nagatuo ako. Mga kabayan ka mga utod ko, ang ikapat nga bahin suno sa ginkuhaan nakon sa Catechism of the Catholic Church Facebook page ni Mr. Toby Kinobi sa artikulo nga repost man niya sa The Apostles' Creed sa 12 Articles of Catholic Faith na retrieve na kon sang Nobyembre 8, 2022. Amoy ni siya ang petsa kung sa diin ini ang gin post. Ang malipot sini nga paglaragway mga utod kag mga kabayan ko kay Ginoo nga Kristo. Nagasiling nga ang tawhanon nga kinaugali ni Kristo ang nagbatsag sang kasakit kag sa pagkamatuod napatay siya kag natabo ini sang Biyernes Santo. Ang pagsambit sa ngalan ni Poncio Pilato ang wala nagakahulugan na ginapakahuy-an siya tubtob sa katapusan sa kasaysayan. Sa baylo ginabutang
ang paglansang kay Jesus sa krus bilang bahin sang kasaysayan sang tawo. Mga kabilang kag mga utod ko, ang ikapat nga bahin sang nagatuo ako kon Apostles Creed, ya ika apat nga part, no? Kunang ika fourth part niya no sa aton nga lingwahe nga hiligaynon. Nagatudlo ini siya sa human nature o kung tawhanon nga kinaugali ni Ginoong Hesukristo, no? Kung sa diin ang iya sini nga kinaugali nga ini, ang tawhanon nga kinaugali, ang naka-experience siya sang kasakit, no? Kag ining tawhanon niya nga kinaugali ang nakaagi nga napatay o nagtaliwan sa sining kalibutan nga ini, no? Kag wala liwan ini ang natabo sa adlaw sang Biyernes Santo, no? Kag aton ina mabalaan sa aton pagpadayon pagid, no, sa mga masunod nga mga Domingo kag sa aton nga pag talakay sang sining ikapat nga bahin nga ini. Diri ginamensyunar mga kabiyanan ka mga utod ko ang ngalan ni Poncio Pilato, no? Kag suno sa ginkuhaan nakon nga article nga ini, kon artikulo nga ini mga kabiyanan ka mga utod ko. Ang pagmensionar diri sa ngalan ni Poncio Pilato o kung sa English pa ni Pontius Pilate nga amo ang gobernador o kon governor sang probinsya sang Judea o kon Judea in English pa dito sa pungsod Israel. Kag ining si Poncio Pilato mga kabyanan o kon si Pontius Pilate, isa ini siya ka gobernador Romano, no? Tandaan naton nga si Poncio Pilato kon si Pontius Pilate hindi isa ka Hudiyo kundi isa ka Romano. Kag ang iya sini posisyon o kon palangakuan sang amo nga tion, no, kon sa diin ang aton Ginoong Hesukristo ang napatay kag nagtaliwan amo ang iya nga palangakuan, ang iyang posisyon amo ang gobernador o kon governor. Kaya ang Hudiya, sinasiling ko na kagina, ang isa ka province o kon probinsya dito sa pungsod Israel, no? Pero ang ining pagbensyunar sa iyang ngalan, why ini nagakahulugan no? Kung wala ini naga-signify balik kita mga kabiyanan ka mga utod ko. So nasiling ko na kagina ang ngalan ni Poncio Pilato ang wala nagakahulugan nga ginapakahuyan ini nga tawo, no? Wala siya ginapakahuyan, no? Tugtog nga ining kasaysayan nga ini ang matapos. Ining aton kasaysayan o kunang kasaysayan sang tawo, no? Wala ni siya ginapakahuyan pero nagapamatuod lamang ang aton nga Ginoong Hesukristo antes siya mapatay nag-agi siya sa kamot, no? Sa kamot kag sa gahom sang tawo, no? Kag mga kabiyanan ka mga utod ko, isa man ini ka ah, butang aton pwedeng pamalandungan sa subong nga adlaw sang Domingo, no?
Kaya nga ton ebanghelyo subong, no? Sa subong nga adlaw sang Domingo nga ini ang nahanungod sa pagdakop-dakop kay Ginoong Hesukristo sa mga Pariseyo o sa mga sinugo sa mga Pariseyo na sa pagpamangkot sa iya nahanungod sa ginahatag sa emperador kag sa Ginoo, no? Kag ginpamangkot siya, ginhatagan siya sang isa ka ah, sentimo, no? Ang sentimo nga ina ginatawag ina sa mga Romano nga denaryo, no? O kung dinari kung sa English pa. E amo to nga tion sang time ni Ginoong Hesukristo, ang Israel, ang mga Hudiyo yara sa idalom sang pagahom sang mga Romano. No? Kag ining mga Pariseyo nga ini kontrapartidos gini sila sa mga Romano, no? Kag ang natabo nga pagpamangkot nila, no, sa kay Ginoong Hesus sa natabo nga to sa suno sa ebanghelyo sa subong nga Domingo nga ini nag-team up sila o upod sa mga Romano. Pero sa pagkamatuod ining mga Pariseyo nga ini kontrapartido gini sila kontra-kontra kag hindi ni sila gusto, no, nga makihalubilo sila sa mga Romano. Now, ano ang silingon sang ebanghelyo subong? Sa pagpadayon sang istorya mga kabayan ng mga utod ko, ginasiling nga ginhatagan nila si Ginoong Hesus, no, sa isa ka denaryo, no, isa ka sentimo, no, kung sa diin ang sentimo nga ini nakapagkit diri ang laragway sang emperador. No? Ang emperador sang amo to nga sang una nga ato suno sa mga historiador nga nagtuon sang ebanghelyo, no? Ag sa mga Bible scholars ang emperador sang amo to nga tion nga tabo ining kasaysayan nga ini sa Bible amo si Emperador Tiberio o kung sa English pa si Emperor Tiberius sang Roman Empire o kung Imperyo Romano, no? So nagsiling ang mga Pariseo sa iya. Namangkot sila kung angay bala nga ang mga Hudiyo dapat bala nga magbayad sang buhis, no, sa mga Romano. Ang ato nga pamangkot nga ato isa kasiod o kon isa ka trap nga aman. Karon kun sabton ato sa aton Ginoo nga Hesukristo mga kabyanan kay mga utod ko mabutang siya sa ital-ital. Kung magsabat siya nga hindi pwede, no, hindi angay nga magbayad ang mga Hudiyo sa mga Romano, but silingon nagagwa nga ang mga Romano ginakontra sa atong Ginoong Hesukristo, no? Kag kung maghambal naman magsabat ang atong Ginoong Hesukristo nga dapat angay gid man nga magbayad sa mga Romano sang buhis. Nagagawa naman nga ginakontra niya ang iyaman nga mga kasimaryo, no? Ang iya mga kasimanwa nga mga Hudiyo kag naga suporta siya, no, sa mga Romano. Apang bangod kay ang atong Ginoong Hesukristo Ginoo, isa siya ka Ginoo sa persona sang tawo nga nagpakatawo siya sa aton tunga naibaluan ang ilang nga tinutuyo. Kag nahibaluan man sang aton Ginoong Hesukristo nga ang tinutuyo sang amo to nga mga tawo, atong mga Pariseyo nga ato, malain. Gani, kinhambalan sila sa aton Ginoo. Kay sino bala ini
nga laragway ang nakapagkit diri sa sintimo nga ini, sa ining dinaryo nga ini. Nagsabat sila, amo ang laragway sang emperador nga si Tiberius o kung si Tiberio. Ang sabat sa aton Ginoong Kristo kinahambal nga kumagamo sina ihatag ninyo ang para sa emperador. Kung sa English pa nga sila nato nga give to Caesar what is due to Caesar. Pagigambal pagid ang nagsabat pagid ang aton Ginoong Kristo nga ihatag man sa Dios ang para sa Dios. Give to God what is due to God. Kagatong mga tawo nga ato pagkabati sang sabat sang aton Ginoong Kristo, mga kabiyanan ka mga utod ko, nakibot sila kag wala sila nakasabat, no? Bangod nga ato mga kabiyanan ka mga utod ko, isa ato ka palatandaan nga kung maghatag kita, no, sa mga otoridad, no, sa tunga sang otoridad kag sa mga kag sa Ginoo mismo, ihatag naton ang aton nga tawag ni ang butang nga para sa mga tawo nga nagapamuno sa aton. Kag ihatag man naton ang butang nga para man sa Ginoo. Halimbawa sa buwis, no? Ang buwis gin sa Tagalog pag gintakda ini sa aton gobyerno. So may obligasyon kita nga magbayad sang buwis sa Ginoo sa gobyerno. Kag sa Ginoo naman niya may ara man kita nga pagbayad nga ginabayad, no? Kag ining pagbayad nga ini among pagbayad sang pagpasalamat, pagsimba naton sa kada Domingo, no? Kung mahimo kag sa mga piyesta nga ginahambal sa aton simbahan. Amo na ang nagabagay nga aton obrahon, no? Ihatag ang ihatag sa gobyerno ang para sa gobyerno, pag ihatag sa Dios ang para sa Dios. So amo na siya ang inabot silingon sa aton Ginoong Kristo. Kag amo man ining aton lapat, no, kung sa Tagalog pa sa aton subong pagtalakay sang ah, katesismo naton sa subong adlaw nga ini, no? Sa aton pagpadayon mga kabyanan, diri, no, sa ikapat nga bahin nga ini gina-emphasize o kung ginahatagan pagtamod nga amo ang paglansang kay Ginoong Hesus sa krus. Isa ka bahin o kung part na ini sang human history o kung kasaysayan sang tawo. Kag ang pagsambit sa ngalan ni Poncio Pilato ang nagapamatuod nga siya tawo nga kabahin sang kasaysayan, no? Nga kung sa diin siya ang gobernador Romano sang Judea nga gin-eleher ni Cesar nga nagbutang sa kabuhi ag kamatayon ni Hesus sa chronological kag historical nga konteksto, no? Ug silingon ining si Poncio Pilato o si Pontius Pilate isa ka pamatuod
Balik kita mga utod kag mga kabyanan ko kay Ginoong Kristo. So nagasiling-siling ko na kagina nga si Poncio Pilato matuod nga siya isa ka tawo nga parte na sang kasaysayan, no? He is the part of the history, no? Ay nambal ko na kagina isa siya ka gobernador Romano, no? Sang Judea, no? Kagini siya gin-appoint o kung gin-eleher ni Caesar, no? Ang si Caesar nga ini amo ni siya ang emperador sang Imperyo Romano, no, nga nagsakop sa banwang Israel, no? Kung sa diin ining si Poncio Pilato, no, kung aton lantawon, amo ini siya ang nagpamatbat sa kay Ginoong Kristo nga ilansang siya sa krus. Gani ang kabuhi kag kamatayon sa aton Ginoong Hesus isa na ini ka chronological o chronological and historical context, no? Pag ini siya nasulat man sa mga libro sang kasaysayan. Padayon kita mga kabayan ka mga utod ko. Ini man nagapahanumdum sa aton nga mga tumuluo ang isa ka tawo ang hindi makabasol sa tanan nga Hudiyo sa kamatayon ni Jesus. Katulad sa pagkasayop sang iban sa mga nagliligad nga mga tinuig. May mga pangulong Hudiyo ang naghimbon bato kay Jesus apang ang pamatbat sang kamatayon ang ginhatag sang isa ka Romano kaginhimo ini sa mga soldado nga Romano. So, ano ni sabot silingon mga kabyanan ka mga utod ko, no? Kay nasiling ko na kagina pag-ugid lang ang aton Ginoong Kristo ginpamatbatan ni Poncio Pilato sang kamatayon, no? Paagi sa paglansang sa krus. Now, kung naton lang tawon sa mga ebanghelyo mga kabyanan ka mga utod ko, si Poncio Pilato luyag niya tani hilwayon ang aton Ginoong Kristo. Apang kay bangod nga ang mga Hudiyo naghimbon, no? Nagplano na daan, no? Kag nagpahog sila kay Poncio Pilato, no? Kay naghambal sila kay Poncio Pilato. Kung hiloyon mo ining si Jesus nga ini, isumbong namon ikaw sa emperador. Subot silingon, nahadlok man si Poncio Pilato nga matrabisiya o kung maguba ang iya imahin sa atubangan sang emperador. Kaya kung ato man balikan mga kabilang mga utod ko, antes pamatbatan ang atong Ginoong Kristo, kag ang amo man nga tion, nagahilapit ang pagselebrar sa mga Hudiyo sang nga tawag nga Paskwa, no? Ining Paskwa nga ini hindi Paskwa nga Christmas, kundi Paskwa nga kung sa diin ginadumdum nila ang pagpagwa sang Dios sa ila sa pungsod sang Ehipto nga ginpamunuan sadto ni Moises. Amo na nga tawag nga Paskwa sa mga Hudiyo. Kung sa diin, suno man sa ginmando sang Ginoo, nagkaon sila sang karniro. No, isa ka karniro gid nga ginkaon nila sang amo nga yadto nga gabi nga kung sa diin ang Ginoo mismo nanaog sa duta sang Ehipto kag ginpamatay ato ang tanan nga mga panganay nga mga anak sang mga Ehiptohanon, no? Kag ang Paskwa nga ini mga kabyanan nagapadumdum nga paagi sa gahom sang Ginoo ginpagwa
sang pagwa niya ang mga Israelinhon gikan sa Ehipto. Kag sa amo to nga tion, no, nagahilapit ang pag sa ulog nila kung pagdumdum nila sa Paskwa. May kinabatasan ng mga Hudiyo nga kung sa diin may isa ka priso nga ginabuy-an. Karon, ang priso nga ato nga amo si Barabas ginpagwa ni Poncio Pilato sa tubangan sa mga tao. Agamo man si Ginoong Hesus. Ginpapili ang mga Hudiyo. Ginpapili ang mga tao. Nagambal si Poncio Pilato nga, ano sa inyo mga Hudiyo? Sino ang akon pagabuyan? Ining si Barabas, nga isa ka makawat? O kung ining si Hesus, nga nagasiling, siya ang inyo hari? No? O gani, para matuman, balik kita mga kamayan ka mga utod ko. Para matuman no ang propesiya no sa nanungod sa aton Ginoong Hesukristo, ginpili sang mga tawo ang makawat nga si Barabas. Kagamo to ginambalan pamangkot niya man ang mga tawo nga kung sa diin pamangkot niya nga ano ni ang gusto niyo himuon, ano ang gusto ninyo himuon ko sa sining tawo nga ining si Hesus nga nagapakilala nga inyo hari. Naghambal ang mga tawo, ilansang siya sa cross. No? Gani, bangod nga ang mga tawo, nahadlok si Poncio Pilato sa mga tawo, ang iya ginhimo, mga kabayan ka mga utod ko, nagpakwa siya sa isa ka tubig, isa ka labat, siling naton isa ka bandihado nga may tubig. Kag sa tubangan sa to, nang hinaw siya, no? Literal nga nang hinaw. Ginbasa iyang iya kamot, kag ginhapulas siyang kamot niya, literal nga nang hinaw. Bangod ato, nagasimbolo, naghambal sa nga, nagapanghinaw ako sa sining ginhambal nyo sa akon, gusto nyo matabo sa sining kay Jesus nga ini. Nagapanghinaw ako, nga nagapakita nga wala ako sing sala sa silot nga atubangon sa sining tawo nga ini. Sabot silingon, nagsabat man ang mga Hudiyo, ang mga tao nga sa labto na mo ng iyang kamatayon. Kami isang ako amon mga kabataan. So amo to mga kabayan ka mga utod ko. In short, ginpamatbatan ang aton Ginoong Hesukristo sang isa ka tawo no, ni Poncio Pilato nga mapatay pagi sa pagpalansang sa cross. No? So hindi naton mabasol no si Poncio Pilato kay ti siya do kung sa aton pa daw do ceremonial na lang ang yagin himo. No? Ibangod nga sa kagustuhan sang mga tawo sa mga Hudiyo nga mapatay ining aton Ginoong Hesukristo ginsunod ni Poncio Pilato ang ila gusto. Amoy na ang kahulugan sang ikaapat nga bahin sang nagaturo ako. Gani, sa ating pagpadayon, ang mga Hudiyo kag Hintil ang nakaagom sang pag-ula sang dugo ni Kristo nga wala sing sala. Ang pagpamatok sa Semitismo o anti-Semitism nga nakabase sa paglansang kay Jesus sa krus nagapakita nga sala walay pangatarungan
kag sayop. But silingon mga kaabyanan, ang pagkapatay o kunang kamatayon sang aton Ginoong Kristo kag sang iya pag-ula sang iya dugo, no? Hindi lang ini sa mga pipila lang ka mga tawo, kundi nga parehos nga Hudiyo kag mga Hintil ginula niya sa tanan nga katawhan, wala sang pinilian. Sa tanan nga katawhan ang pag-ula niya sang iya dugo, no? Pag ini ginatawag na nga anti-Semitism, no, ang pagpamatok sa Semitismo, no? Kaya ining anti-Semitism, mga kabilang mga utod ko, isa ini ka sayop nga konsepto nga kung sa diin ang mga Hudiyo lamang amo ang maluwas. So ini isa ini kasala kag ini nga sayop nga konteksto amo ini ang ginpatihan ni Adolf Hitler sang pinuno sang Germany sang nga nagpasugod sang World War II, no, kung sa ikaduha nga gira pang kalibutanon. Mga kabayan ka mga utod ko nga kung sa diin madamo kag minilyon nga mga Hudiyo ang iya ginpamatay, no, bangod nagapati siya nga kung magtingob ining mga Hudiyo nga ini amo na ang katapusan kuno sang kalibutan. So ini nga konsepto mga kabayan ng mga utod ko, ang anti-Semitism o kung pagpamatok sa Semitismo, isa ini kasayop nga konsepto, no? Amo ini siya mga kabayanan kag mga utod ko. Padayon kita. Agyari na kita sa ika-52 nga pamangkot, no, gikan sa libro nga atong ginabasihan o kung sa librito nga may nga libro ang sadsaran sang doktrina Kristiyana, no. Ang pamangkot ano bala ikapat nga bahin sang nagatuo ako. Nagasiling nga ikapat nga bahin sang nagatuo ako amo ang ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginansang sa krus, namatay kag ginlubong. No? Ngayon siya mga kabiyanan. Kag sa ika-53 naman nga pamangkot mga kabiyanan, ano bala ang mga dalagko nga pag-antos ni Kristo, no? Kag diri makita naton ang 5 ka mga dalagko nga pag-antos sang aton Ginoong Kristo. Una, among pagkasakit ug pagbalahas sing dugo. Ikaduha, pagbunal sa iya samtang nagaid ini siya sa haligi nga bato. Ikatlo, ang pagkorona sa iya sang korona nga tunokon. Kag ang ikapat, pagpas-an niya sang krus. Kag ang ikalima, among paglansong sa iya sa krus kag kamatayon. Karon mga kabayan ka mga utod ko aton nga isayran ang mga dalagko nga pag-antos ni Ginoong Kristo suno sa ginatudlo sang aton Iloy nga simbahan. Ginahambal nga ang mga dalagko nga pag-antos ni Kristo ang kilalaman sa tawag nga mga kasakit o kun mga pagbakho niya, no, nga nagatudlo sa mga tul-id nga hitabo sang dako nga pag-antos niya nga ginagyan sa iya nga pasyon. But silingon mga kabiyanan ka mga utod ko, ang mga kasakit nga ini kag mga pagbakho nga ginagyan sa aton Ginoong Kristo, no, sa aton manluluwas, nagapakita ini siya kag nagapahibalo sa aton ang iya mga ginpagagyan amo ini ang iya nga pasyon. Ining mga kasakit ang tradisyonal nga ginapakita sa Katoliko nga debosyon kay nagapakita sa mga importante nga hitabo nga nagapabutsyag sa pisikal kag emosyonal nga kasakit. Samtang ang katesismo ang wala nagalista sa sining mga pag-antos, apang ini ang ginkuha sa mga pagsaysay sa mga ebanghelyo sang pasyon ni Jesus.
Dapat silingon mga kabayan ka mga utod ko, ang ining mga kasakit nga ginagyan sa aton Ginoong Kristo ang yari na ini. Balik kita mga kabayan ka mga utod ko. Ang siling ko nakagina ang mga kasakit sa aton Ginoong Kristo. Ang isa ini ka debosyon no nga ginadala naton halin pa sang una no nga mga Kristiyano. Pag ini mga Kristiyano nga ini mga kabilang mga utod ko, mga Katoliko ini sila. No? Kag nagapakita ini sang mga labing malahalo no kung mga importante nga hitabo nga kung sa diin ang atong Ginoong Kristo ang nagbatsa gid sang pisikal kag emosyonal nga kasakit. No? Ugaling ang aton katisismo no nga aton nga ginabasihan sa aton mga doktrina o sa aton mga ginatun-an kag ginapatihan ginatuohan sa aton simbahan ang wala ini nagalista no wala ni siya nalakip no kay do hindi man ini siya masiling aton hindi ini klaro no pero kung aton lang tawon no ini siya ang nasaad gid sa mga ebanghelyo no ebanghelyo ni San Mateo, ni Marcos, ni Lucas kag ni Juan no sa aton pagpadayon
Una diri mga kabiyanan ka mga utod ko, ang pagpangamuyo sa talamnan. Ini ang nagatumod sa mabudlay nga pagpangasubo kag pag-antos ni Hesus sa talamnan sang Getsemani kung sa diin nagpangamuyo siya sa Amay bag-o ang pagdakop sa iya. No? Ini makita mga kabiyanan ka mga utod ko sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 22, versikulo 39, tubtub 46. No? Diri, si Jesus naka-experience sang dako nga kasubo kag pag-antos. Apang iya nahibaluan ang pag-antos nga iya pag-aagyan. Diri mga kabilang ka mga utod ko, gusto ko lang nakon kamo tagaan sang isa ka background. No? Antes naton basahon nga ini.
Balik kita mga kabiyan ka mga utot ko. Sisiling ko na kagina, gusto ko lang kamuna kung nga tagaan sang gamay nga background ni ining pagpangamuyo ni Ginoong Hesus sa talamnan sa Getsemani. Diri siya nangamuyo ini siya sa Dios na Amay antes ni siya gindakop, no? Bangod nga ini nga pagpangamuyo niya natabo ini sang gabi pagkatapos nga sila sang iya mga apostoles ang nakatapos na hiwat sang katapusan nga panihapon o kung last supper, no? Kung sa diin ini ginahambal sa mga Bible scholars o sa mga mangin-alamon man sa Biblia nga ang katapusan nga panihapon naga simbolo sa una gid nga misa, no, nga ginhiwat sa atong Ginoo Kristo diri sa duta, no? Kag ining pagkatapos nila nga nag sang katapusan nga panihapon nagkadto siya sa bukid sang mga olibo, kag specifically dito sa may talamnan sang Getsemani, no, nagpangamuyo siya sa Dios nga Amay kag pangayo niya nga kung mahimo ining pag-antos nga nahibaluan niya na ang kung mahimo untani ilikaw lang, no, sa iya, no, kag ining ginahambal niya o kung ginasiling niya sa Dios nga Amay nga ilikaw amo ang kupa sang pag-antos, no, the cup of suffering, no, nga iya nga pag-aagyan. Pero ginbawi niya man dayon, no, nagambal siya nga apang ang imo buot amo ang matuman kag hindi ang akon, no. So amoy na siya mga kabyanan dire sa una sini ah, nga pag-antos niya nag-experience na siya daan sang dako gid nga kasubo kag pag-antos nga iya nga gin-agyan, no? Wala pa siya nag-antos physical, wala pa siya nag-antos ng matuod-tuod, pero may emotional na siya nga suffering o kung emotional nga kasakit kag pag-antos nga iya na nga ginagyan, no? Kagaton subong basahon mga kabayan mga utod ko ang ebanghelyo ni San Lucas, no, nga makita niyo man dira sa inyong screens, no, sa kapitulo 22 bersikulo 39 tugtog 46, no. Wala ko na lang ginbutang kay bangod nga dira sa mga slides kay maabi siya ka lawig, no. Basahon ko lang sa inyo agud nga may background kamo, no. So ginasiling subong sang masami nga ginahimo niya si Jesus nagkadto sa bukid sa mga olibo. Kag ang iya mga gintuton-an nagupod sa iya. Sang pag-abot niya didto nagsiling siya sa ila, pangamuyo kamo, agud hindi kamo madaog sang panulay. Dayon nagpalayo siya sa ila sa antad nga sarang malambot kon habuyan sing bato. Ka nagluhod siya ka nagpangamuyo. Siling niya, o amay, kun buot mo, ilikaw ining kupa sa akon. Pero hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton ang tumanon. May isa ka anghel gikan sa langit nga nagpakita sa iya ka nagpabakod sa iya. Sa dako nga kalisod nagpangamuyo siya sing hugot pagid. Ang iya mga balahas daw dalagko nga tinulo sang dugo nga nagatupa sa duta. Sa tapos sa Jesus makapangamuyo, nagbalik siya sa mga gintutunan. Pag nakita niya nga nagakatulog sila, tungod kay linapyo sila sang tama gid nga pagpangasubo. Nagsiling siya sa ila, nga nagakatulog kamo. Bangon kamo, ka magpangamuyo agud hindi kamo madaog sang panulay.
Mga kabyanan kag mga utod ko, amo yadto ang account no upon isa ka dinalan sa ebanghelyo ni San Lucas. Kung sa diin nagbatsyag sang emosyonal nga suffering o kung emosyonal nga kasakit ang aton Ginoong Hesukristo. Pagambal niya gani diri no sa iya pagpangamuyo sa Dios nga Amay, hambal niya o Amay, kun buot mo ilikaw ining kupa sa akon. Pero hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton ang tumanon. But silingon mga kabilang ka mga utod ko, naibalaan na sa aton Ginoong Hesukristo ang matabo sa iya sa ulihi. No? Pero gin hingyo ya pa ang iya amay. Pero naibaluan niya nga ang iya nga pagkari sa aton, no? Mga kabilang ka mga utod ko, ang nakaprogram na, no? Sa computer na nakaprogram na, nasaad na, no? Natagna na, no? Ang iya nga mangin misyon diri sa duta kag ini, no? Ini ang ginabuot sang ni silingon no nga ang hindi ang iya kabubuton amo ang matuman kundi ang kabubuton sang amay. Amo ini mga kabyanan ka mga utod ko. So ano blambot silingon sini? Mo to, no mga kabyanan ka mga utod ko. But silingon mga kabyanan nga bisan sa emotional suffering sa atong Ginoong Hesukristo, way sige hapon nagbuya sa amay. No? Nagambal pa gani no sa verse 44 o kung versikulo 44 nagambal diri nga sa dako nga kalisod nagpangamuyo siya sing hugot pagid. No? Ibangod nga hindi basta-basta ang iaagyan no para sa katawhan. Hindi basta-basta ang iyang pagabuhaton no nga pagtugyan niya sang iya kaugalingon para lang sa aton kaluwasan. So amo na siya. Ang una gid nga ginbatsyag nga pag-antos sa aton Ginoong Hesukristo, isa ka emosyonal nga pag-antos. Isa ka emotional suffering. No? Kagani man suno man sa libro sang propeta nga si Isaías, ang aton manluluwas isa do kaangay sang isa kakaranero nga pagadalhon sa ilihawan. Pero wala gid siya nagreklamo. Muna siya mga kabyanan ka mga utod ko. Ikaduha sa aton pagpadayon, pagbunal nga nagaid sa haligi nga bato. Matapos nga hukman siya ni Poncio Pilatos si Jesus, ang mapintas nga ginbunal, nga kung sa diin siya ang gingisian sang iya bayo, gingaid sa haligi, kag ginputik sang latigo nga may mga matalom nga bagay. No? Ini makita mga kabayan ka mga utod ko sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 27, versikulo 26. Ining pagbunal ang nagbunga sang tuman nga kasakit kag trauma physical. But silingon mga kabayan ka mga utod ko, ang ikaduha nga pag-antos, nga dako nga pag-antos ang aton Ginoong Hesukristo, ari na nagsugod na ang iya nga physical suffering. Ang iya physical nga pag-antos. Oh. Bangod nga ginbunal siya samtang gingaid siya sa haligi nga bato. Oh. Kay amo ini ang ginabuhat sang mga soldado nga Romanhon sa ila nga sa mga kriminal antes ini ilansang sa krus. No? Ti kung inyo nalantaw ang Passion of Christ, dito nakita gid kung ano ang illustrative gid nga pag-antos nga
ginagyan sa aton Ginoong Hesukristo, no, samtang siya ang ginabunal nga nagaid siya sa haligi nga bato. Kani hambal daw, gingisian siya sang iya bayo, but silingon ginubahan siya sang iya bayo. Gingaid sa haligi, gingapos, kagin putik, but silingon ah bira siya sang latigo, pero inini siya isa ka latigo nga latigo lang gid nga human sa panit, no? Nga latigo lang nga kung sa diin, pag igo ya sa panit mo, maano siya, mapilas lang, no? Dugin karos lang, pero hindi. Latigo ini ang ginagamit sa aton Ginoong Kristo nga latigo, may mga matalom nga bagay, may mga taliwis, may mga sarait, mga kabiyanan ka mga utod ko. Nga sa pagtupa sa iya panit, no? O sa aton man, sa pagtupa sa aton panit, nagapapha, nagapihak ang panit, no? Kag sarang, hindi lang panit ang sarang niya mapapha unang iya maigo nga mapihak, kundi ang mga kaunuran. Amo ini ka brutal, mga kabiyanan ko mga utod ko. Kung inyo lang panumdumon o kung i-imagineon. No? Basahon naton ang dinala ni San Mateo sa iya nga ebanghelyo nga nakabutang dira sa inyo nga screen. Na sila mga kabiyanan nga mga utod ko, dayon ginbuy-an ni Pilato si Barabas sa ila, dire ginbuy-an na ni Poncio Pilato ang makawat nga si Barabas. Ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado nga ilansang sa krus. So, antes pa ni siya ilansang sa krus, o kung papasanon siya sang krus, ginsakit siya anay, no? Ginkastigo siya sa mga soldado nga Romanhon. Now, masunod mga kabyanan, ikatatlo, pagpurong-purong sang korona nga tunokon. Ang mga soldado nga Romano nagbutang sang korona nga tunokon sa ulo ni Jesus samtang ila siya ginayaguta nga nagbunga sang tuman nga kasakit kag pagpakanubo. Put silingon mga kabyanan ka mga utod ko dire natabo kung sa diin makita nyo dara sa Mateo 27, kapitulo 27, versikulo 29, basahon ko diri mga kabyanan, ang mga utod ko. Dayon naghimo sila sang korona nga tunokon, kagin sok nila ini sa iya ulo, kagin pauyat nila sing tigbaw ang iya tuo nga kamot. Dayon nagluhod-luhod sila sa tubangan niya, kagin nyaguta nila siya nga nagasiling, mabuhay ang hari sang mga Hudiyo. So mga kabyanan, mga utod ko, isa pagid ini ka emotional, di lang emotional kundi physical suffering nga matapos nila siya nga gin bunal nga nagaid siya sa haligi nga bato, ang ginsunod sa iya ginpasuksukan siya sang korona nga tunokon. Di kung suksukan ka sang korona nga tunokon sa ulo mo, no, kung paminsaron ta lang, paglantawon naton sa aton imagination, siguro kung ano kasakit guro sa ulo ta. No? Amo na ang nagyan sa aton Ginoong Kristo. Hindi mo ma-describe kung ano nga kasakit ang iya nga ginhimo. Ang ginhimo sa mga soldado nga Romano. No? Ang ibang mga tunok ko nagtusok sa iya mga ulo, sa iya ulo. No? Ina tama gid ka sakit. Ibang guro nagkaros pa sa iya ulo. Kay persado and gulpi ang pag hindi nga sila nga basta-basta nga inanay nga pagpasokso kundi nga gingulpi. Kagbangod nga tunokon hindi basta-basta nga tunokon lang kundi nga grabe gid kataliwis mga kabalang ka mga utod ko.
Son, sino man sa Ebanghelyo ni San Mateo, atong ginbasa bag-o lang. Ah, ginpauyat siya sang tigbaw sa iya tuo nga kamot kay ginambalan ginluhod-luhodan nila kag ginyaguta nila nga mabuhay ang hari sa mga Hudiyo. Oh. Sa kung aton lang panumdumon ano nga pagyaguta, no? Ano nga pagbastos sa aton Ginoong Jesucristo ang iya naagom sa mga soldado nga Romano. Una aton pagid nga pasakao ng pagbasa sa bersikulo 28, no? Ginubahan nila siya kag ginpasuksukan sing kunop nga pula. Ay, no? So tama ka sakit ang naagyan sa aton Ginoong Jesucristo. O amo na siya mga kabyanan ang ikatlo nga kasakit nga naagyan sa aton Ginoong Jesucristo. Ikaapat, pagpasan sang krus. Si Jesus ang ginpersang ipapasan sa iya ang iya krus padulong sa duog nga pagalansangan sa iya nga makita naton sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 19 bersikulo 17. Ini isa ka mabugat nga palasanon ugangan sang iyang maluyan na nga kahimtangan ang nagbunga sang dako nga pag-antos. Ti matapos siya nga ginbunal, pasuksokan sang korona nga tunokon, ginyaguta, pwersado siya o kung pwersaan siya nga ginhatag sa iya ang cross. Kag ginpasan niya. Kag sa dalanon, pakadto sa duog nga pagalansangan sa iya, kapila siya madagpa. Hindi o magsala, katatlo siya madagpa. Katatlo siya matumba. No? Kay bangod nga mabugat ang cross kung sa diin siya igalansang mga kabayang mga utod ko maluya na ang iya kahimtangan bangod sang iya mga ginagyan nga mga pisikal kag emosyonal nga pag-antos. Ang nagdugang pagid ini nga pagpasan sa iya sang cross ang nagbunga man sang dako man nga pag-antos para sa iya. No? So kung atong basahon ang Ebanghelyo ni San Juan sa kapitulo 19, bersikulo 17, makita naton nagwa siya nga nagapasan sang iya krus pakadto sa duog sang bagol nga sa Hebreo ginatawag Golgota. Kung silingon mga kabyanan kay mga utod ko, dito siya. Ang Golgota, malayo pa. Ngani, i-imagine naton, panumdum mo naton, ang dako nga pag-antos sa aton Ginoong Jesucristo sa pagpasan niya sang krus. Amoy niyang ikaapat nga pagdalagko nga pag-antos nga iya ginagyan. So, makita naton kung kita ni siguro, way na kita kusog nga maglakad. Pero bangod sang iya pagigugma sa aton, ang mga makasasala, kag bangod nga sa pagigugma niya sa aton bilang mga tawo nga iya kita ginpili, agud maluwas kita sa sala, ginkaya niya. Mali kita mga kabilang mga utod ko. So siling ko na kita ginpili sang aton Ginoong Hesukristo
bangod iya kita ginahigugma. Kag nakaya niya ang ikaapat nga dalagko nga pag-antos nga iya ginagyan, ngamo ang pagpasaan sang krus. Sa atong pagpadayon mga kabyanan, ikalima, ang paglansang sa krus. Ang paglansang sa krus among isa ka makahuluya nga porma sang pagsilot nga ginakalakipan sa mga lansa nga ginbutang sa mga kamot ug tiil ni Hesus nga siya mismo ginbayaw sa krus no, nga makita sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 23 bersikulo 33. Ini nagbunga sa dako niya nga pag-antos pisikal nga nagpadulong sa iya kamatayon. Mga kabyanan ka mga utod ko, yung sa mga movies, sa mga bisan sa mga cartoons no nga makita naton sa social media, kagamo man sa TV, telebisyon, sa mga balasahon man labi na gid sa mga illustrated Bible, makita naton kung ano ang kahimtangan sa aton Ginoong Hesukristo sang siya ang ginlansang sa krus. Sa aton nga mga tawo, no, sang tion sang mga Romano ug sa mga Hudiyo, ang paglansang sa tawo sa krus isa ka makahuluya nga silot nga ay bangod nga ginbayaw ka, ginlansang ka sa krus bangod ikaw isa ka kriminal sa amo to nga tion. So amo ina ang natabo sa aton Ginoong Hesukristo. Bisan wala siya sing sala, ginlansang siya sa krus. Gintratar siya bilang isa ka kriminal. No, isa ka tao nga may dako sing sala. Mga kabyanan ka mga utod ko. Pero sa grasya sa ating Ginoong Diyos, ang krus nga ginlansangan sa iya, ginuusar sa aton Ginoong Diyos bilang instrumento sang aton kaluwasan. No? Kung aton basahon mga kabyanan ka mga utod ko sa Ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 23 bersikulo 33 mabatian naton kag makita naton mga kabyanan ka mga utod ko ini nga dingalan. Sa pag-abot nila sa doong nga tawag ang bagol, ginlansang nila dito sa Jesus sa krus. Pagsubong man ang duha ka kriminal. Ang isa sa iya too, ang isa sa iya wala. So mga kabyanan ka mga utod ko, amo ini ang natabo sa aton Ginoong Hesukristo, ang katapusan niya nga pag-antos nga ginagyan. Ang paglansang sa krus. Mga kabyanan ka mga utod ko, isa ini kadako, amo ini siya ang highlight kid no, sang aton kaluwasan. Kung sa diin, sa pagpalansang niya sa krus, ginluwas niya kita nga mga makasasala, kita nga mga katawhan, gikan sa aton mga kasalanan. Nga bisan, ang kabaylo sini among iya kamatayon, amo ini ang ginbuhat niya, bangod sa aton ang mga tao. Ani, pasalamatan naton ang Diyos nga Amay, bangod nga sa iyang ulay tupo nga pagigugma sa aton ginpadala na iyang iya anak nga si Hesukristo. Agad nga tubson kita sa aton mga sala. No? Pasalamat man kita mismo sa aton Ginoong Hesus nga naghalad sang iya kaugalingon para sa aton ng mga tao. Agad maluwas kita gikan sa sala nga nagapos sa aton. Halin no sang tion sang aton mga unang mga ginikanan nga amo sanday Adan kag Eva. Amoy na siya mga kabyanan sa mga utod. Gani, bilang katapusan mga kabyanan ka mga utod,
Ining dalag ko ang mga pag-antos ni Kristo ang naghahatag pagtamod sa iya madalom nga pagsakripisyo kag pagigugma sa katawhan. Pagi sa iya pag-antos siya ang nagdala sang iya kaugalingon sa mga sala sang kalibutan naghalad sang pagtubos kag kaluwasan sa tanan. Ang pagdebosyon sa mga kasakit ni Kristo nagaserbi nga dalan sa mga tumuluo agud pamalandungan kag mapakita ang pagpasalamat sa iya dako nga sakripisyo. Subot silingon mga kabyanan, ini mga dalagko ang mga pag-antos ni Kristo, mga kabyanan ka mga utod ko kay Ginoong Kristo. Kung kita ang nagapangamuyo sa Santo Rosario sa kada adlaw sang Martes kag Biyernes, kay ina nga mga adlaw gintalana sang aton simbahan bilang pagpamalandong kung kita ang nagapangamuyo sa Santo Rosario sa mga misteryo sang kasakit, sorrowful mysteries. Noon sa diin napamalandungan naton ang aton ang mga kasakit nga ginagyan, mga pag-antos nga ginlukdo sa aton Ginoong Hesus para sa aton nga mga katawhan. Subot silingon mga kabyanan, ginhimo na sa aton Ginoong Kristo nga luwason kita gikan sa aton mga sala. Ang aton na lang, we are going to respond, no? Kung ano ang pagbuot sa aton sa aton mahal nga Dios. Ginbayran na niya ang bili nga dapat kita tani ang mga bayad, no? Kay gani nagasiling nga ang kabayaran sang aton mga sala kamatayon. Pero bangod nga ginahigugma kita sang Dios, ang Dios nga Amay, o sang aton Ginoong Kristo, siya mismo, no? Ang Diyos nga anak ng atong Ginoong Kristo. Amo ang nagbayad sini sang bili para sa aton nga mga tao. Angay ginaton nga pamalandungan ang aton binagbinagon ang mga pag-antos ng mga dalagko ang mga pag-antos nga nag ginagyan sa aton Ginoong Kristo. No? Kay ini paagi sa iya mga kasakit pag-antos ng atong pamalandungan ang makadulong sa aton, no? Sa aton kaluwasan. Kagadugan ko pagid mga kabayan ko mga utod ko ang atong pamalandungan ang mga pag-antos ang mga kasakit sa aton Ginoong Kristo makita naton kung ano ang iyang dako nga pagpalangga at paghigugma sa aton nga mga katawhan. So amuyad to mga kabayanan kag mga utod ko ang aton nga pagtalakay sa part 1 sang ikapat nga bahin sang nagatuo ako. So antes kita magtapos, mga kabiyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo, gusto ko lang gid nga magpasalamat sa inyo sa inyong pagsuporta, sa inyong paglantaw sa aton mga videos, no, diri man sa Facebook page o sa aton nga YouTube channel.
Balik kita mga kabiyanan ka mga utod ko. So, salamat gid, madamo gid nga salamat mga kabiyanan sa inyo nga pagsuporta sa inyo nga paglantaw sa aton mga videos. Tubtob na lang anay kita diri sa subong nga adlaw nga mga adlaw sang Domingo sa aton nga pagtalakay sang katesismo sa subong adlaw nga ini. Bilang tapos naton sa aton nga programa sa aton nga pagtalakay, magapangamuyo kita. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa Iglesia, ang Ginoo yara sa imo, inadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, pag inadayaw man ang bunga sang imot siya niya sa Jesus. Santa Maria, Iloysan Diyos, silang po kami nga mga makasasala, yan sa oras ang among ikamatay. Amen. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kag kung ikaw, mga kabiyanan kag mga utod ko, ang nakabati sa sining aton pagtalakay o sa aton nga tukib sang mga ginatudlo sa aton iloy nga simbahan, palihog lang pindot sang like button sa aton nga Facebook page ang pulong sang Dios / Hiligayon Catholic Bible Reading kag sa aton mga YouTube channel nga amo ang Hiligayon Catholic Bible Reading, palihog pindot lang sang subscribe button agud updated ikaw sa mga videos kay mga content nga aton nga gina-post diri sa aton magamay nga ministeryo. Kag kung sino man ang gusto nga magpalabot sang ilang bulig, no? Ilang mga tawag naton sa mga may solusobra dira, no? Nga makabulig sa aton nga magamay nga ministeryo, ang mahimo kamo nga maka-message, no, sa aton nga Facebook page ang Pulong San Dios Hiligayon Catholic Bible Reading. Kung pagpasalamatan ko gid mga kabiyanan ka mga utod ko ang inyong mga kontribusyon sa aton nga magamay nga ministeryo. Kag inatanan ikabalik naton sa mahal nga Dios kag gamiton man naton ang bahin sina sa pagpasanyag pagid sa pagpalambo sa aton nga magamay nga ministeryo nga madamo pagid sang malabot sin. Madamo gid nga salamat mga utod ko mga kaabyanan. Madamo gid nga salamat sa liwat. Ini si admin ninyo Prodeo et Ecclesia para sa Dios sa simbahan. Amen.